Mainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Hatagan tayong talupangod dining mga kaso sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, no? Subo-subo maning balita niyo. Nga linutangan ay kagabi isa ka miyembro sang Philippine Army kag isa pang pilason, no? Isa ka bank accountant maning kaengkwentro. Ay perti bangod sang imnanaya nga ay dunto kun hubog na kag nagluntad ang hindi amo nga pag sinabtanay tubtub nga nagpuli sa luthanganay. Ay, perti, no? Sige, pagkaroon tayo na mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta nga nagapamati na sa sining udto? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga kaaksyon ta nga nagapamati karon nga mga inoras. Walang iban sila nagpreparar na sang palaniagahon, no? Kalakip man ang aton sila nga mga kaaksyon karon dugay-dugaya. Aton sila nga mga balita gikan sa aton sila nga mga aksyon unit reporters dalunta mga kaaksyon plus ang aton sila nga mga balita nasyonal gikan sa news center sang aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sila nga mga local and national issues dalunta man pag may time diri sa inyo sila nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Nagapangamusta kita sa aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa mga kaaksyon ta sa oriental side sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clanin Antique kag tubtub sa Malabutana sa aton sining nga pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Sa kinanda na ko ang Radyo. inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay lambadahon ta ining balita sa Kapitolyo Provincial.
Igabalita ni Aksyon Art Tayhupon inimay kang tanan sa kadamuon sa mga produktong na-recover sang ESF Task Force sa Puerto sining bulan sang Nobyembre naglabot na sa 422.55 kilograms. Kalakip man ining balita sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa Special Fund para sa COVID-19 response. Wala na lakip sa 2023 budget. Suno kay Councilor Tadi Saison. Kalakip man mga kaaksyon sa BCPO naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Isa ang patay, apat ang pilason sa natabong pagtiniruhay sa sulod sang ilimnan sa Barangay Singkang Airport kay nasang Kagahon. Ano ang latest nga investigasyon sa mga kapulisan? Sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Nukpo liwat nga nagpanguna sa upper sa Bugos nga riyon sa ikasyam ng sunod-sunod nga bulan. Sa patrol nga balita mga kaaksyon inimay kang tanan sa Armed Forces of the Philippines so naka-retaliate ang test na patay sa shooting incident kaina sa Tulips Resto Bar suno sa manager sang bar. Pamilya Iwayan nagapangayo hustisya sa kamatayon ni PFC Edmark Iwayan. Sa balita naman sa siyudad Sangkadi, siga balita ni Aksyon Roger Gotib kapin sa apat sa kapin 250 ka mga empleyado sang siyudad Sangkadi sang ginpaydalom sa random drug test. Sa nakaligad nga Biyernes, nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, apat sa 5 ka mga supporters sa mga rebelde ginkuhaan sang judicial affidavit sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Apat man ka personang ginserbihan sang warrant of arrest angot sa paglapas sang Presidential Decree 1602 o kung illegal nga pagpanahor sa Banwa sang Pontevedra. Iga balita na nagkaroon ni Aksyon na Vidya Pasible. Sa balita nasyonal, 6 milyones nga or 6 milyon nga balay para sa mga pigadoy nga patukod ni Presidente Marcos Jr. sa mga duta sang gobyerno. Senator Rafi Tulfo gina-isa-isa ang reklamo batok sa NLRC. Pilipinas padulong na sa endemic stage suno sa isa ka COVID-19 expert. National Irrigation Administration Chief Bini Antiporda ginsuspende sang ombudsman. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Plus ang inyo sining mga greetings kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Diri sa atong sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 ng aton oras. Naligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko na kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon naton sa siring mga inoras sa kaya na sinuro Ray Flores Baryoga, salamat gid, Liberty Benitin Obaldo, sa kay Inting Biboso, Ronnie Kagalawan, Ryan Belio, Emily Morden, Humalumina, Mariol Vido Acuesa, Ryan Tagamulila, and Dino Alik, sa kay Earl John, Jolo Aloro Isparagosa, Edwin Nola Peliado, Probilino Marquino, kag Roslyn Labrador Rezala, no? And salamat gid kay daligid lang, no? Ayos thank you gid Ana Sinoro ara naman, Emily Morden, gatamyaw lang sang happy birthday. Di na to. Sakay Kenneth Morden sang Barangay Kabog, no? Happy birthday, no? Jose Mongkalturilla from Binalbagan, salamat gid. Kay si Mariol Vido Acuesa sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, ara na siya, no? Sige, dinoalik wala sang maalam sa ilim nun. Okay, gani man. Roslyn Labrador Rizala, may lang pagpamati kay Mama Anita Labrador, Papa Wilfredo Rizala, kag Tita Nili Garzola. Tito Idwil Garzola ni Nanay String Rizala from Inayawan, Kawayan. Thank you, Gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon, san bayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na bakulod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singgang na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela.
primary kag secondary ka na. Or butaw. I-record sa ang kinanglanon nga makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karon ni sa umuwan kung mamanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra ko tutugan ko balala. Di sa lingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan kagin ang Aksyon Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mong premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man. Aksyon Rex Kanto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, dali gilang aksyon Alvin Grabaha, 39 días na lang nabilin kag Christmas Day, kag 46 días na lang nabilin before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. No? Live extension coffee mix anay kita, no? Ang
Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanay mga kaksyon ang balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa naka-retaliate antes na patay sa shooting incident kaina sa Tulips Resto Bar suno sa manager sang bar. Kag pamilya Iwayan ho nagapangayo hustisya sa kamatayon ni PFC Edmark Iwayan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex pahayag ni Raquel Resuma, ang manager sang Tulip Resto Bar, nga naka-retaliate pa Aksyon Rex ang ining biktima nga si Private First Class Edmark Iwayan. Antes ni siya na patay Aksyon Rex din na tiruhan diri ang ining suspect man, no? Sa diin ining suspect gikilala diri kay Ulysses Karampatana. Now, sunod diri kay Resuma Action Rex. Alas 4 gali sang hapon nag-umpisa na mag-inom ining si first class private first class Edmark Iwayan kag si private first class Jobert Villagracia after nga ginabisita nila ang ila upod sa Scout Ranger training si Jobert Bisen. Amo ni siya ang tag-iya sang Tulip Resto Bar. And tubtub sa kagahon Action Rex kag ginpahayag man diri ni Resuma alauna ang takna kaina sang aga nagsulod sa Resto Bar ining si Ulysses Karampatana upod ang iya sining mga barkada kag naghayo bala Action Rex kung pwede maka-one battle bagay nga gin paboran man gintagaan pabor abi ni Jobert Tabisen awan tag-iya sa Resto Bar pero ang one battle nila Action Rex nagahayo pagid nga kung pwede mag-order pa pero why na gintagaan kay masarado na sila kung ma-closing time na Black Action Rex. So ginapahayag diri nga si Karampatana daw nangakik Action Rex kag matapos nga ginbalibaran kag diri na Action Rex nga ginatiro ni Karampatana number 1 ining si Edmark Iwayan kag ining ka mga Army Action Rex. Ari ang pahayag diri ni Raquel Resuma. 30 doon sa tigil na sugtang sa tagiya, ngawan bat na. So naubos na ito, gusto pa nila magtugang. Hindi na gusto si Jobert kay closing na paway na. Bilaot naman siya, tapos pag bilaot ko, bulti lang na nagpagaw ng gusto si Pero nagsabtari pa ni si Jobert, nagsaway lang si Jobert. sino una gabot armas? Siya Patay ito undas patong army. saway lang. Tapos kaya ito rin may mata. May mata pag ito sa sunod. Tugan pagid. Pinato ka bala. Pero nag-retaliate, nakabalos gid sila. Isa lang O sino nagbalos? Ato na nakapay. Atong napatay. Okay, siya lang ito may armas. Dala ka sa armas. Sa kapangaman doon. Gawin na sila kapangaman. Sa nakatay. Sunod-sunod na putok. Surex ang kabayan gid lamang sa pahayag diri ni Raquel Resuma. Naka-istorya ta exclusive nga Eloy sang biktima nga si Rosemary Iwayan Action Rex. Nakahilibion samtang nagasinggitan bala sang hustisya sa kamatayon sang iya sining bata nga si Private First Class Edmark Iwayan sang barangay Balintawak sa syudad sang Escalante. Nawa sunod diri kay Rosemary Action Rex. Nag-question niya bala nga agin patay gid ni Ulysses Karampatana ang iya sining bata naway mana sang sala saya. Ikaduha Action Rex ginaragway diri ni Rosemary Iwayan ang iya sining bata wala na record sa barangay, sa pulis, kag mabuuti nga bata kay ikaduha niya ning bata Action Rex mo ining napatay kag tatlo na katuig nagaserbi sa Philippine Army and bag-o lang ni siya gali Action Rex naka-graduate sa schooling bala sa Scout Ranger kag assigned sa 94th Infantry Battalion. Now last week amuni nagkitanay pa silang duha, nag-istoryahan ay after nga nagpauli kagabi suno sa iya nga nag-istorya pagani siya tawag siya sa iya sining asawa via video call bala Action Rex. May asawa ni? May asawa siya, isa ka bata, isa ka tuig na sang November 2 iya bata bala Action Rex ang ining biktima and di nakaistoryahan ay pa sila kagabi. And amon na lang to ang ulihi Action Rex kagahayo gid ni siya sa mga kapulisan sa
Station number 8 nga hindi na pagpagwaon ining suspect nga si Ulysses Carapatana kag pasakaan gilayon sang kaso. Pero ito depende na iya kung bilabol ang kaso. Oo. Huwag kung magkapiyansa man lang sa iya, pwede man iya kagwa iya lang alang man na sa puguson sa pulis da. Gani man, reaction na Rex ag pahayag si Rosemary Iwayan. Wala pa ko na din may manasa namin. Nagkanto ka na sa natin, nagkikatuhan niya, kaya manamang classmate. Tapos army pa na sa classmate pa na niya, kabas na niya, sir. Ano ang ginalauman ninyo sa mga kapulisan sa Police Station number 8 para madasig masulbaran ang kaso sa bata mo, ma'am? Anak yun na sir sa mga kapulisan niya, inangat, manadakpa na siya, sir, at yun na niyo, kaya hindi na siya makabuhi, sir, eh. Ano yun nga, problema na, at yun niya bata ko, sir. Hindi mo dapat, sir, bakon, sir, abuhon mo na, ano nila akong bata. Uy, magdala ang bata ko na iyan, kaya lakas yun niya. Ang bata ko sir, office lang nga sir, buti. Uy, magkinakagulo na kang sala, sir, magkinakatuwa niya. Ngayon ko isa yung muli. Ngayon lagi ko yung muli ka. Lagi. Nagyamuhan niya na akong bata. Ang bawal kitang sala. Ako lagi na hindi ko natin madawat, sir. Lagi ka. Ito na iyo pa lang dati sa ako na nagmamatay. Hindi akong bata. Ubin sa bata ko, sir, ma. Alin sa mga bata na bata ko, sir, may kinakalatrato. May kinakasukoy, may kinakasala, sir, magkibig na kaso. Sir, alam kita na ito pa. Rex ang kabahan kita bang sa pahayag diri ni Madam Rosemary Iwayan. Luwas sini kay PFC Edmark Iwayan, sino pang na hospital gani kag ginabulong karon sa ospital? Mga na-hospital subong aksyon na Rex, ginabulong karon si PFC Jobert Villagracia aksyon Di na nang Rex. igo sini Ang igo sini sa may paadampi. sa TL. Si Meaning luwas ni siya sa Katalagman din siya Yes, sa sir. mga ospital? naara sa Bacolod Adventist Medical Center aksyon na Rex. Si Jobert Bisen amuman na Amo ning tagiya si Jobert Bisin. Yes sir. Amo nang tagiya si Jobert Bisen. Sang Tulips Action Rex. Resto Bar. Oo. Hindi nagigo yan eh. Paaman ni Action Rex kaya mo itong pahayag kagina sang manager si Ma'am Raquel. Tapos ang isa diriya Action Rex ang confined man ining suspect man Action Rex si Ulysses Carapatana. Confined man sa ospital kag ang iya sining upod nga si Joseph John Magahom. Di nang igo ni Karampatanan eh. I-check ko ni Action Rex kay na kundi nang igo niya si kay na bago lang na interview man ni Action na Action na Eric kundi nang igo sining mga biktima sining manag salamaran Action na Ining upod ya? Joseph John Magahom. Si Joseph John Magahom. Joseph John Magahom din yan igo yan niya? Joseph John Magahom ang sining igo sa may tulong na paa. Tuong nga pa tuuman man. nga paa. Action Rex. Pilang igo ni Iwayan eh? Kung si Iwayan Action na Rex kung pabalon mo to si Raquel may pilas man sa iya sining dughan, may pilas man sa iya sining ulo sa may mata dampi kag iban pa taw tatlo tong ginmuno kag ina mo ni Raquel Resuma Action na Rex. Pila igo ya? Tatlo? Pataltanan, ulo, dughan, kagano to? Sa may tiyan dampi. Grabe. Ano nagigo ni siya? Ang gamit na 9mm pistol, 9mm. Pero why niya ma-recover ang 9mm? No, do 45 lang to kayo nang ma-recover? Oo, 45 lang to na-recover Action Rex, pero 9mm wala gidyan na-recover. Kailan ka basyo to? 11, 11 ka basiyo. 11 ka 9mm? Oo, 11 ka basiyo sang 9mm. Tapos? 5 ka basiyo sang caliber 45. 5 ka deformed slug kag subong man
caliber 45 pistol Action Rex. Awan na ni ang caliber 45 pistol iyan na ni Private First Class Edmark Iwayan. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang life extension. Sa patrol ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Subo-subo maning balita, no? Ay, perte. O, sige lang Life Extension Super Fiber anay kita. Gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, pagkarunan ko lang ni sa balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ining tiniruhay, no? Nga updated ra kay may update si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, no? Kantuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa special fund para sa COVID-19 response blaho. Wala na lakip sa 2023 budget. Suno kay Councilor Tadi Saison. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex nangin mabinungahon ang day 1 sang budget hearing sang komitiba ni Councilor Judo Deo Saison, ang chair sang Committee on Finance and Appropriation. Kahapon ang adlaw dira sa may session hall sang Bacolod City Government Center. So ginpahagi diri sang konsehal nga nagtambong man actually sa day 1 sang hearing si Councilor Celia Flor. Kaupod man ang finance cluster, lagi na diri ang city budget officer, city accountant, kag ang iban pagid nga mga department head. Action Rex. So ginpahayag ni Saison nga isa diri sa mga adjustment, no, nga patigayon sa proposed 3.25 billion budget sang syudad for 2023 is sadto kung mayara sang special item or special fund for infectious disease. Action Rex, like COVID-19. Pero sa 2023 nga proposal sang pondo, gindula na ini bangon dito kinalantaw nga posible matapos naman ang pandemya o pandemic sunod sa konsehala. Pero pahayag diri ni Councilor Saison nga gin-incorporate na ang pondo inggaso din man nga may kinahanglan pang funds for COVID-19 response. Dito na Action Rex pagakwaon sa Bacolod CDRRMO o kon sa Bacolod City Health Office
ngati nakaginpainan man no sang substantial nga pondo for 2023. Ginpahayag ni Tyson nga magluwas sa sining adjust nga gitutukan sa budget hearing ang mga pondo nga dapat ipatuman bawod mayara sang layi, like 20% ka development fund, 5% nga calamity fund, gender and development fund, loan repayments kag iban pa. Subong nga hapon may session wala sang budget hearing kundi mag-resume ni Action Rex sa Webes ang hapon, and then third day Biyernes ang hapon tub-tub sa masunod nga semana. Aling tingog ni Councilor Pilang propose nga 2023 budget ni Action Dale? 3.25 billion pesos, Action Rex. 3.25 billion? Yes, billion. 3.25 billion, Action Rex. Ikumpara mo to kay itong nakaligad nga administrasyon, mga pila to Action Dale? Same lang, Action Rex. Subong nga 2022 ngati under previous administration kay former Mayor Bing, 3.25 billion man. Supposed to be masaka ni siya o galing may manubo nga aton siya ning national tax allotment akong NTA sang 300 million. So wala sang nubo, wala sang saka no. Sa first niya actually nga pondo sa idalom niya sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Tining special funding para sa COVID response ni sa dinikwaon man? Bali, Action Rex, so kumbaga may alagay separate item before no regarding sa pondo sa COVID-19 response. Galing kaya balik Councilor Tyson, ginalantaw ng pati matapos naman endemic. Pero in case man nga kinahanglan sang pondo para sa kampanya kontra COVID-19, dito na Action Rex pagkakwaon sa Bacolod CDR-RMO at Bacolod City Health Office. Ngati ang CDR-RMO amo ni siya ang gintugyanan ni Mayor Albi Benitez nga manguna bala no sa campaign nato na sa COVID-19. Aring tingog ni Councilor Taddy Tyson. May mga items na gin-adjust na. No? Like, I think may item before party sa infectious disease bla. Oo. Party sa COVID, why naman ta daw madula naman siguro ang alert sa COVID. So why na madala sa annual budget. No? Okay, balik COVID response, ginkakas ng budget for next year. Why na siya? Incorporate na lang sa una daw special ginasay. So kung incorporate na lang sa Disaster Risk Reduction Office sa City Health. Action Rex na ba Tyson, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dali gilang aksyon artay hupon sa Kapitolyo. Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level. Mag-detect 500 capsule na kita.
Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuantang balita ni Action Art Tayhupon sa Kapitolyo Provincial, no? Ini may kang tanan sa kadamuon blas ang mga produkto nga na-recover sa ESF or sang ESF Task Force sa Puerto sining nga bulan sang Nobyembre nagdangat sa 422.55 kilograms. So, bugat-bugat man siya gawad. Kag damo-damo man, no? Ay, porte. Yari ang kaundan sang balita ni Action Art Tayhupon sa Kapitolyo. Action Art. Sumak silang apprehension o kung pag-recover sa ESF Task Force sa Negros Occidental. Halina Nobyembre 7, tugtog Nobyembre 13, nga datos sa Provincial Veterinary Office. So ilagi na imo nga kampanya nga pag-check up o kung pag-bantay dira sa mga puerto nakapin pagid sa Baranggo kag Subugan sa bahin sa Bedco Port kaupod ang counterpart nila nga diri sa sudad sa Bacolod. Sunod diri kay Dr. Placida Limana, actually ang 422.55 kilograms ang equivalent sa siling all in all mga 167,671 na pesos. Bining value na Solex amana sa siling mga na-recover. Now, hindi lang actually kung karne sa baboy ang na-recover. Kaya ng iban nag-travel haling bala sa Iloilo since nga lang magtiyaban sila na mapuli. Di kundi ba nag-kadto ito nag-lagaw ng mga pamilya. Ang ibang nagapayaw baboy itong pamilya nila balulon na puli. Di ibang tingin gid sa baboy o sundex mo. Nga plano na drilo po. Hindi na pwede. May araman na bilhin sa mga pagkaon nila ginasulod sa mga tabs. Walang yung mga plastic na sulod lang. Ang na-recover diri sa Provincial Veterinary Office mga 407 tabs nga ginasudlan sini. Luwas sila mga products. Halimbawa ang mga ilang kilalaman na sa Iloilo itong nagabaligya sa mga syupaw na mula ginapalibit di magpauli di bawal na aksyon. Bawal na? Bawal na di bawal sa iso sa isip. Gali. Nakita mo yung ugalan ko kundi manupuli maraming si Iloilo panuwag pa sa mabakal sa Roberto silikulong kagit. Okay, hindi mo nagyapon. I-trapikon mo nagyapon to sa piya. Hindi ko ka wala naman ito na Sililo. Sige, hindi kami di kami kung nagsabor pagkabot sa Bacolod. Kaya mo lang ang iba naman kabalo action Rex mo t-shirt hindi mo mabasol bla. Para iba nga kakaon po sa Iloilo na may ginagawa importante may mga balunan magbalik din mo yun din ang mga sudan yung mga baboy mo. Di siling gurisan Provincial Veterinary Office sila nga hindi ina pwede. Amo na galing ang latest nilang istoryahan ng diri ni attending sa City Legal Office kay kahapon pizza 15 sirado na isa kabulan ng ilas nilang nagkampay na ginahimo. So sunod diri sa kay Limana kay attending di bastante naman siguro nga sige sila information drive pabalo sa publiko angot sa sining kampanya kag kuning naliin tunon na ang pinagkamana atubangon na pinalidad hindi na minapunda na sumek sa city kapintakon city government nga mo iyang mayara sa ordinansa nga nag-cover sa Banago kag Bedco Port. So kabay pa sa Banago sa non nga nag-travel dira nga nag-agi diri sa Bedco kag Subugan Banago Port ni kawan lagi lang ang pagdala sa mga produkto para niya kuning kaso magpagdong na sa finalidad hindi ka mo mahulaan sa inyo pagbalik diri sa probinsya pagsulod sa Bacolod City. Yari na palayagan ni Dr. Placida Limana ang Provincial Veterinary Officer. Sa period covered na November 7 to 13 is 422.55 kilos kag 407 nga packs taps kanang sa taps wala ng mga balunan no 400 taps ang na wide bali
bali ang sa breed ko kag Banago ports ang na-apprehend naton 402.55 kilograms. Alin ni tanan sa Iloilo. Estimated value nga na-apprehend naton is na ship back kag na confiscate more or less 167,671. Kalabanan sini ginabalo nila kay sa ruros lagi sakay bala ang mga nasubra sila nga ginkaon. For example, for example, nagdala sila adobo, mga muna, longganisa. Sila talaga ni Dr. Placido Luna. Nakikailan actually ang taga-Capitol Branch ng schedule siya kami nga ma-interview nasa ng area sa Capitol Center galing kay nalalang siya naggintawagan ng sisinting kag dito kag kinkuhaan sa latest na datos anot sa na-record nila dala sa bahin sa Provincial Veterinary Office. Ang atong balita gikan sa Provincial Capital bilang ginadulong sa inyo sa kalwan sa Life Extension Super Fiber. Agod malimpihan. Kami gikan sa Provincial Capital. Aksyon nagtayhupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon R. Tayhupon balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Alvin Graba kwaon tagada noy dugay-dugaya sa balita mo sa Nokpo, no? Area na ho, ang aircon sang salakyan niyo, problema ninyo kay daw kay Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Teka, kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ginarekomendar ko sa inyo. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Di kamusta man? Ako na would like, may ara kita na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 nga oras. Si Aksyon Alvin Graba on standby sa Nokpo. Nokpo liwat nga nagpanguna ho sa upper sa Bugos nga region sa ika-siyam na kasunod-sunod nga bulan no nami ba. Mayo gida, congrats gida ga panginbulahan kita sa puwersa sang kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, high moral karon ang tanan nga mga kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office matapos liwat nga nakuha ang ila sining kadalagan sa PNP Unit Performance Evaluation Rating o kung UPER sa diin sa UPER galinea biko upper. Gani man siguro gani upper. Ano ni sa Unit Performance Evaluation Rating. 9 months ng consecutive action rex nga nagpanguna ang NOC PPO di nakuha ang silang top scorer 93% ina suno sa pakayag ni Police Lieutenant Judicis Catalogo. 93% ang resulta. Taas. Oo, previous month sang September 91. Subong nadugangan sa bulan sang October Action Rex nadugangan na himo ining 93%. Now sunod diri kay Police Lieutenant Judicis Catalogo ang spokesperson sang NOC PPO iniyang ang programa sining UPER Action Rex para ini sa kapulisan that is in relation nga may kung may kuan bala direksyon ang mga kapulisan especially sa leadership sang tagsa ka mga provincial directors sa kada police provincial office like in the case like there is aton abi sa NOC PPO sa leadership ni Police Colonel Leo Pamigtan paagi ban sa consolidated effort sa mga kapulisan this month of October. Suno sa iya, gingraduhan ang NOC PPO sa 93% rating, meaning gin-present action break sa mga kapulisan, especially ni Pamigtan, ang operations nila, ang admin, ang investigation, ang PCR, the same ang ila sining supply. Singanon, sa lustanan nga seksyon sa PNP Dris Negros Occidental Police Provincial Office, amo ni ang ginplastar kag ginpasa sa RP sa Regional Office 6. And suno sa iya, isa ini ka madinilag-on kag high moral naman ang mga kapulisan. Actually ginpasalamatan niya diri action rest kay may support man gali diri, dapat may suporta man ang mga hindi lang ang all COPs kundi si Governor Lacson ang tagsa ka mga local government unit pasalamatan niya man ang kooperasyon man sang tanan nga mga chief of police kag mga personal action breaks kay kung musuno sa iya this is a consolidated effort in each o kung sa tanan nga mga police stations kag ang NOC PPO nalakip na ang ila sining nga mga kadasigon bala especially sa pagsabat sa panawagan nga dapat damo sa madakpan nga mga wanted persons ara man action breaks ang pagsulbar sa kaso kag ang iban pa. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Judicis Catalogo. Ito nga natawag nga monthly UPER based on the performance considered as also as the grading system of the PRO6 on the performance of every PPO, and then we are happy, we're proud kita for the 9th month natin nga successive 9th month natin nangin na number 1 naman ang Negros Occidental Police Provincial Office
in the leadership sa ating Provincial Director, Police Colonel Leo Bacot Nabitan. Ano sir yung pinaka-secreto sir sa PPO, again, chosen as number 1 sir, for the 9th time? Ang kinakonsider natin din sir, this is peculiar from the other provinces na siguro sir, kay ay proud and tolmatari ka maghambal nga ang untiring and endless support sa ating local government unit, especially ang probinsya sa Negros Occidental management o leadership nato sa ating pinalangga ng Governor Bong Lacson sa ating mga programa dito sa probinsya. Dala ng ato ang Negros Occidental Provincial Office, and also contributory sa natin, hindi man natin ma-deny atong LGU, atong mga local chief executive in their support man also para i-sustain atong mga programa on the ground. Amo man sa ang isa na ginakonsider natin nga one of the prevailing factor nga ginag number 1 kita. And also is the moral direction sa ato na pinalangga nga provincial director nga i-assert kag i-maintain ang performance ng ato na lower unit, in which nadala ang ato nga natawag sila i-brought upon the moral direction and which ka ng number 1 kita. And then also the cooperation sa ato ng mga lower units na nag-support na nag-perform still and the accomplishment kaya ginahatag na aton nila sa aton, and then it is a consolidated effort somehow sa ato na lower unit. That's why kinakonsider natin na muli natin na tawag age factor natin for the 9th consecutive months ay number 1 kita sa ating super. Ang pahayag diri ni Police Lieutenant Judices Catalogo. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Graba. Daligid lang sa kay Aksyon Eric Magbanwa. Balikan ta na dugay-dugay ang update sa investigation sang Police Station 8. Angot sining natabo kagabing shooting incident to nga nagresulta sang kamatayon sang isa ka miyembro sang militar, no? Ay, perte. May tisianay, kulang balang imo sining lawas sang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaksyon nato na kay Mary Ann Joso. Happy birthday lang kuno sa kay Richmond Francisco. Kag Herboy Bundaon, happy birthday sa inyo. No? Pelton Lipora sa Pasay City, salamat gid. Ayos, diding alawamento. Mayo lang nga pamati, no? And Emelda Madrigaliho, no? Sa Palayog Hinigaran, Emelda Madrigaliho. And Madam Virginia San Antonio Alpenda, dara sa Celine Homes, salamat gid. Madam Virgie San Antonio Alpenda. Maricel Pampliega, may lang pagpamati sa Punta Talaban, Himamaylan City. Thank you so much, gid Maricel Pampliega. Alex Montesa Ramana, ga-monitor sa FB, si Alex Montesa. Rona Rida Traba, upod kay Tatay Tidea, kag Daddy Jenes. Thank you, gid Rona Rida Traba. Rosel Folinso Susana, Maria Victoria Paredes ngo, good no naksurex din na ang tulips man. Ara sa lakturan, tas may BCPO, lalaktod kada laposto sa may alihis, aradra. Sa taas na nga building, doon do pitsahan man na blang iban mo. Inday Blasa, salamat gid, Imbong Jocampo, ga pamati upod ang iya sining apo, si Lilian Tadina Claridad, Regema Taguan, Ilarde Sibugan, no? From Barangay Carolan, Kabangkalan City, great lang pamilya Sibugan, Rivera kag Pakulanag, no? Halin sa kay Ilarde Sibugan, Tese Esquadra, thank you gid from Binalbagan, Tese Esquadra. Lester Ayan Disendario, no? Salamat gid Lester Ayan Disendario. And okay. Dali lang ha. Kay Idris sa dalom nga portion na mayari pa din mo. Sa kay Ters Vergara Sancho. May lang nga pagpamati. Ters Vergara Sancho. And RJ Payomo. May lang nga pagpamati sa Matsuya ni Anita Payomo. No? From RJ Payomo. Salamat gid. Ayos, sige, dali lang matagdanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life,
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, ulit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:55 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Update sining isang patay, apat ang pilason no? Sa nagluntad lang nga pagtiniruhay dra sa sulod sang Ilimnan sa Barangay Singkang Airport kay nasang Kagahon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Eric. Good afternoon and congratulations. Congratulations nga. Sige, nakuha mo ng iwo. Ayo di purma. Una sa tirada da. Ang isa daw wala pa. Ara na. Ara na. Ara na. Oo. Hugay ka. Ara na. Ate God. Ito, ipit-ipit gid, no? So, kwan gid, apiki gid. Gale? Oo, so, way na gid. Way na gid. Ayo di purma. Kaya naparte ni Sir na to, no? Laban eh. Sa mga kinanglanon mo sa iban, no? Laban. Ara na. Magkabay pa nga dugay-dugay, no? Makwata na, no? Oo, kaya po daw wala mo na tupangin mo naman. Ara na yan. Pasaliga lang kagulingo mo, Ara na daw, basta magsilingko, ara na yan. Duway pa ito perdiho, no? No, laban eh. Tita ni, wat pa ba na, no? Ay, gabay-gabay na po na, may kita ni kay Kagawad Jofred. Oo, no? Kagay Kapchat pala, no? Galing nagpahunay-hunay pasla siguro. Tinulawin naman ito kapahunay-hunay ang ila. Ito pa kapahunay-hunay nga, dason bulan, December na. Matublag naman, matext naman sa karon Si karon, ma-double entry na, no? Bumang ko sa ubra mo ba? Oo, budlay mag-double entry mo. Oy. Dapat single entry lang. Tamiyawa na sila. Kagawad Jofred. Kagkapchat, no? Dili lang ta sa single entry. Hindi lang ta sa double entry. Kung mag-double entry, mas mayo man Ati daw ka, sabagay ti, dali na pala Disyembre Ay, si Yorme Galio. Si Yorme? Oo. Si Paring Bob Francia? Si Paring Bob. Francia. Bigotilio Francia. Oo, the best in the West. The best in the West. Oo, bigot na ito na. Uy. Buot na. Siningin nag-abot ng grasya, pre. Wow, di na, pre.
Mayroon tanay ko kasugin si Migo Taba Plancha ko na tupa, no? Kung wala mo ng tupa, pre, never mind. Kag si paring Riobin tampos na sa LTO, sa EB Magalona, blang monitor ni subong mo. LTO chips ang EB Magalona. Ato na sila na ni Migo Taniel abordahe, bla? Ang, kwanda, ang operation chief na sa LTO, EB Magalona. Mga amigo, tana? Gani man. Mga friends, tana? Mga suod ni nga mga abyan mo, wala ni galubad mo. Wala ni galubad. Si paring Bob, paring Ruben, kag si paring Neil, wala ni galulubad mo. Mapos na palapitan. Gapulog, islang ni malapit pa hapos pa palapitan. Kagahapos pa nagalitan eh. Alapan eh. Ayo di purma. Tirada. Bumbahon din sila kay gapamati sila subong eh. Bumbahon din sila kay gapamati sa subong. Dili naman ng Disyembre, gani. Amo na tirada. Nagligat to birthday sa bata ni Pariba Plancha. Inday Angelica. Dati saan to? Saan Saan naligad nga na Biyernes pa lang adlaw to mo. Belated happy birthday. Oo, dito mo sa Genji Ginheld. Ang birthday ng bata. Ito yung enjoy pa ng bata. Ito man to. Special paano, natapos-tapos ang obligasyon ni Pariba Plancha. Laban eh. Butsa na niya ang birthday niya? Dugay pa ang birthday. Sinong misis ni gani man? Si Mrs. Josephine Francia. Si Madam Josephine Francia. Oo, nan. May lang pagpamati na. Yun ni kahiha si Inday Angelica. Correct. Angel for short. Amo na ang tirada. Tiway kita da? Wara na. Ayo di purma. Bigot Joseph Chuwado kapabungol-bungulaw. Kapawala sao. Wala sa like sa ato nga duwa. Naguro kakasyon na siya sa roster ay, no? Naraman sa galing ka, ipusipos lang sa. Ipusipos sa galing, no? Siling ni Rona Rida, traveling nga sa December ya, may ara gid kamo nga to from Canada. From Canada, okay. Kita tayo titida mayong ugto da. Thank you, gid kag mayong ugto lang na kay Daddy Dines mo da. Monitor sa aton. Gani. Kag sindero na trapa, no? At least daw okay gid Okay ang ano? Ang sitwasyon ay isang lakas ng panahon subong. Okay gid ang plastada. Ayo di purma. Matsag si kagawa Jopre daw. Waisa, basta na may meeting guro. Masako sa meeting ay, no? Naulat ko ganing text siya nga okay. Okay and just wait. So may konsuelo kita nga pintahon tani, no? Laban eh. Sa punta, sa okay, may okay. Sa punta, just wait. Just waiting nga. Ayo di purma. And I'll be there. Ayo di purma. To English po. Mura da tirata, no? Yan na yung latest niyo? Ang latest ito dami, actually kayo binigay sa buong antanan nga investigador sa station number 8 led by Police Major Jury Perto kaya gusto pa nila patagaan sang hustisya ining natabo kay nasang kagahon nga unexpected natabo ining why ni ma-recover ang armas ni sang ni sinuto ni Katarata ni sinuto man? Ni Ulysses Karampatana. Why ni ma-recover kay posible pagpati ni Major Puerto basigil padalayan ito sa mga kaupdana niya bla sa matabo ang pagpadulong nila ito sa ospital sa may Bacolod Albitis Medical Center katining si Ulysses Karampatana ara sa may Bamsi ara manda sa Bamsi si Jobert Bisim amuning ex-army bala nga taga-Sipalay nga tag-iya sang Restobar nga Tulips Restobar sa may Lacson Extension sa may Puro Calobag sa Barangay Singkang. Ining isa pagit nga si Joseph John Magahom ang taga Santa Lucia sa Division Barangay Takuling. Upod ni Ulysses, ari niya karon confined sa may Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang ining upod sa napatay nga ang napatay to lang army to nga si PFC at Mark Iwayan. Upod niya nga si PFC Julibert Villagracia outpatient na sa may Corazon Occidental kag ara sa Bosa Station number 8. Siguro ginakuhaan guro sang panaysayon sang investigador
sang station number 8 kati gina-work out nilang as soon as possible mapasaka nilang kaso nga posible ato bangon gid ka magasentro ang kaso guro kay Ulysses Karapatana ni amo ni siyang ginatudlo sa testigo nanday Puerto ato amo ang nag-una gabot kisang armas nga 9mm kag dito tiniro ya una si PFC Edmark Iwayan kag may armas niya si Karapatana ya ato man isubong ang gina-work out pa ni Major Puerto gina-verify nila nini sa Firearms and Explosive Division kung may lisensya ning armas ni Ulysses Karapatana ni. Kung may lisensya natin, hindi man na madala outside, guro? At depende kung may PTC forces, pwede man na madala. Ano siya? Basta kompleto ka lang sa papeles, pwede ba na galing kiti kung gingamit mo sa krimen, questionable ka po na action rex, no? Kaya mo tayo, amo na siya ginatudlo sa testigo ng dahil Puerto, nga mo ang nag-una palupok sa armas kina NMM mo. Kag nagtiro na kay PFC Edmark Iwayan nga nagresulta sa kapatayon. Pilang edad ni sang sang bank employee ni? 41 anyos. May asawan man eh. May asawa ni taga Santa Lucia sa Division Takuling man. Amo ni siya ang ginatudlo yang principal suspect mo nga nagtiro na kay PFC Edmark Iwayan matapos naggrapulay ni sila nga duwa. Amo ni nga damo iko ni PFC Edmark Iwayan mga 7 to 8 gunshot wound ni mo. Ang nangko ni Iwayan plus nga may ari pa ni siya daw pila sa dughan ado agi sang sundang action rex. Now ini si upo niya si PFC Julibert Biligracia why niya pilas agi sa lutang kundi nakastiguhan ni saya sang mga kaupdanan ni Karapatana kagilang pusar siya sa matigas nga bagay sa ulungan nalipungan ni siya ganimong so wala siya kabalo kung ano ito ng kalatapos sa sulod kaysa nga tayo sa matabong insidente do ari ni sa sagwa nga naga-uyat sa cellphone niya nga daw magina istorya action rex. Ang upo dyan ni Ulysses Karapatana nga si Joseph John Magahom may igo pa ni sang lutang sa paaya nga tuo pero hindi pa ba determine ni Major Puerto kung kay sino armas ang nakaigo kay Magahom kung armas ni Karapatana o kung ba si armas pa ni PFC Iwayan nga kalibre 45 nga mo niyang recover sa eksena sang incidente action rex. Sila ni Police Major Johnny Puerto himuon nila subong adlaw nag-request na sa sang parapen test sa 5 that's include sa napatay nga army kag ipaidalom sa ballistic examination ang armas nga na-recover kag atong mga deformed slug black ang mga basiyo para ma-determine kung kay sino yadto armas ang nagkalaigo sa sining mga biktima sa shooting incident kay nasang Kagahon. Ari si Police Major Johnny Puerto sa pinakalihi nga statement angot ini sa insidente nga tabo kay nasang Kagahon. Nag-request na kami para test sa lima sa patay nga bangkay ni PFC Iwayan kay Magahom, kay Ulysses, kay PFC Jobert Carlos, kay Jobert Vincent. Lima sila ay pa-undergo ni paraffin examination para mabalanta kung sino nagpalupok. Si Ulysses Karampatan, nag-request na ta sa firearms verification para mabalanta kung license holder na siya ng firearms. Undergo man sa paraffin test. May mga slug na deformed slug, determine to kung diin to nagaling ng mga pusil ballistic. Sir, ang iba nga kaupdanan ni Ulysses, na-identify ta na ni, anong ginahimo mo sa office mo subong? Subong matuto ang investigador sa ospital kay pamagutulto sino pa ito mga upod nila kay para ma-investigahan kag ma-undergo man sa paratin kasi kung may mga pusil na to sila o ano. So babalaga na karon kung mag-abalik ang investigador ta kay ma-interview sila kay Jobert Vincent kaya mo ito yung actual nga to sa incidente. Para mabalanta kung ano katamugin o kung sino ito may pusil pa maliban kay Ulysses. Sir, kung nagpamati ang pamilya ni PFC Iwayan, anong imo mensahe para sila? Kasi taga-Escalante ni sila. Kung may mo nga magpapakulot kag mag-con sa police kay i-inquest na niya atong suspect kay ginatagaan man tani sa oras na 36 hours para na i-file ang kaso. I-inquest na niyang suspect nga si Ulysses. Iupo din sa kaso si Magahom. Kaya compression niya, upo dyan man niyo. Parang iban pa nga ma-identify ito nga mga upod nila. Na-identify na itong perpetrator kay may nakakita na nagbunot ganyan si Ulysses. Siya ganyan ang may armas. Pag kung may identify itong pati ba niyang upod, iupo din sa kaso. Ang gundin nga isang upod ni Ulysses, iupo din sa kaso. Aksara si Police Major Johnny Puerto ang pinakauli nga statement ang otinis sa natabo ng insidente kay nasa Kagahon dira sa may Ilimnan sa may Laksan Extension Purok Hollow Blocks sa Compreni Valley sa Barangay Singkang, Siring Syudad sa
Bacolod. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office ko naman si Action Eric Magbabla report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapa kadis na kita, no? Ini may kang tanan sa apat ka sa kapin 250 bla ka mga empleyado sang Cadiz City LGU nga ginpaydalom sa random drug test sang nagligad nga Biyernes nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga ho. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, apat ran sa Makapin, 250 ka mga empleyado sa Cadiz Local Government Unit ang ginpatigayunan sang siling random drug test sa tilit na Biyernes ang nag-positive sa paggamit sa illegal nga droga. Ini ang ginkonfirmar mismo sa Piria Negros kay sila man ang nag-supervise sa request sa ila sa LGU nga mo mismo nag-initiate sining drug testing o random drug testing sa itong tinalikdan nga Biyernes. Sunod sa kay Piria Chief Negros Ma'am Jigs Escropulo ang hindi tangili ang ginsabit nila kapon sa kay Mayor Salvador Bading Escalante. Sir, last Friday po, no, 11, I'm inside this, I'm committed po for study workplace for demands. This kami nag-initiate po na, it's not to get because like make it clear po sa ating nag-supervise let's go to the question, sir, by yours truly, ang unang detective class po, nakandasin po ng desktop all employees po of the LGU. And the result po, as of yesterday, I was informed that there were 4 turned out initially positive po, which will be subjected by the drug testing center for confirmatory test. Kaya ginisang Negros head nga si Ma'am Jix Escropulo mga sa riyan ang confirmatory test ang ila sinikaroon na nga iga patigayon may kantalan sa sinikaga base naman sa sanction so sining apat ran ka mga empleyado nga wala man ginpangedlo ang pangalan kaya kung ay magpapalaran kung sabihin nila nga departamento pero sa Piria na Report of po, it is encouraged po, no? Kasi may focus kasi and is part so mag-base po sa ordinance kung ano ang magiging sanction ng mga nagpositive. And then, ito po will supervise the implementation po of the intervention for those po na Suro, man sa kay Mayor Bading Escalante nga ini sila ang mga nanibigilando, ang mga biktima man sinisang droga patingan sa intervention ang LGO sa pagpaydalong sa ila sa sinisang rehabilitation na sumay sa balita na to nga sa ila ini kagatuanan action rex sa patigayon. Sa subong na, pa sa international cleansing sa ako si LGO, inisunod pa sa Mayor Bading Escalante, nga ito magkapanay random drug test sa gyapon sa hindi lang mahibaruan. Ikan dire sa Cadiz, atong sila nga mga faction nga mahilig magkape, atong nagiging-recommend sa gyapon ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix, inilarahan kape nga
Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio sa area naman sang Calatrava. Ini may kang tanan sa 4 sa 5 ka mga supporterso sang mga rebelde ginkuhaan sang judicial na finebet sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Rex, 4 sa 5 ka mga supporters sang rebelding grupo ang ginakuhaan na sang judicial affidavit sang Provincial Investigation and Detection Unit sang Negros Occidental Provincial Police Office sa Buligman Action Rex sang 79 Infantry Battalion sang Philippine Army. Madumduman Action Rex nga ang 5 sa mga individual ang kabahin sa nagsungka sang ila sini nga mga armas sa lutang damlag pa sa mga otoridad sang ginapatigayon ang mass condemnation rally nga ginhiwat sa Barangay Marcilo, Banwa, sang Calatrava sa madumduman sa tuong Nobyembre City sini nga tuig. Kalakip Action Rex sa mga armas lutang nga ila sini ginsungka ang 4 ka mga kalibre sang 38 kag 1 ka ingram nga may 2 ka mga magasin kag subong man bala sa mga 9mm. Sa aton sining interview sa Kaya Police Major Lumiain Lidawan ginapahayag sini nga ang paghatag sang judicial affidavit Action Rex sang 4 sa 5 ka mga individual nga nagasuporta sa mga rebelde nagapamatuod lamang nga ini sila ang may koneksyon sa mga rebelde nga gusto na nila untaton. Dugang pa Action Rex ni Police Major Lidawan nga ilagi na panumpaan ang nasambit nga affidavit sa Fiscal Office sa Escalante City kahapon ngadlaw. Kaupo diri ang aton sini kapulisan sa Calatrava kag sang militar. Yaring dugang nga pahayag Action Rex ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Ito, lima po, yung militia na nag-surrender, 4 lang po yung nag-execute ng kanilang judicial affidavit. At ito ay kanilang sinumpahan kahapon lang ng umaga sa Escalante City po. Action Rex ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Report ikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Nelson Patinio. Aksyon na VG Pasible Standbayan ay karon nga gagin pasumpa na ni Mayor Albi Benitez sa talatapan mismo dra sa Bacolod City Government Center si punong barangay Paul Anieve. Amon siyang nagbulos actually sa nagtaliwan nga punong barangay sang Mandalagan si punong barangay Arturo Parinio, no? Si Aniebete amon isang mangin punong barangay na sang barangay Mandalagan. Katuan tanang balita ni aksyon na VG Pasible sa Banwa sang Pontevedra. 4 ka mga personao ginserbihan sang warrant of arrest angot sa paglapas sang Presidential Decree 1602 sa Banwa sang Pontevedra. Yari ang kauntan sang balita ni aksyon na VG Pasible, aksyon VG. Action Rekin na dakop ang 4 ka mga persona kagini sila ang ginserbihan sang warrant of arrest angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 kukon ining illegal nga panahor kahapon nga adlaw Nobyembre 15 sa may bahin sang Barangay Miranda sa Banwa sang Pontevedra.
Ginkilala ining apat ka mga akusado Sanday Jonas Dianga, 36 anyos, kasado, residente sa nasambit nga barangay. Agustin Iscanes, 59 anyos, kasado, residente naman sa Cruising Tugis sa may barangay Buenavista Hibong. Oscar Tehentes, 69 anyos, kasado kag Gregorio Galvez Jr., 69 anyos, kasado kag Duntay, mga taga-Purok Tamsik sa may barangay Miranda sa amuman nga Banwa. Sa report sang Pontevedra PNP, ginpamunuan ni Police Captain Romulo Hitilango V, ang hepe sang Pontevedra PNP, ang pagdakop sa apat ka mga persona. Naangot sa pagbayolar sa Presidential Decree 1602 ang ila sining nga warrant of arrest. Tag ini ang may criminal case number 3658 na ginpapanaog kag impirmahan katong Nobyembre 8 sining nga tuig ni Honorable Judge Bienvenido Lianes Jr. sa Municipal Trial Court diri sa may Banwa sang Pontevedra. Nagadangat sa tig 30,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa ilason ni temporaryo nga kahilwayan. Sa karon, action rex ni kahunong ining apat ka mga akusado sa may bahin sang custodial facility sang Pontevedra PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na video pasible sa mga kaaksyon naton. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation ang musang iloy-iloy sa... Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Aksyon! Aksyon! Radyo! Mahatag taday pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until
You personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay pa sa katulod gid mag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basta hindi magupang malawagan kay Mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sininga pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Pasensya gid ang waita malabutan na pabuasan ta na lang ini mga kaaksyon namon sa kanginan. Salamat gid sa inyo sininga pagpakigupod sa Miyerkules nga edisyon sa Aksyon BBB, no? Sige, nag-aagdara kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon.